Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:44. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Magapalayag na sa sining adlaw sang Sabado, ika-23 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. Kamusta nga itong sining mga kaaksyon sa sining mga tinion sa sining adlaw sang Sabado? Ang halos kalabanan ang relax gid pero ang mga ginikana naman sa sulod sang puluyan ang nangin masako bangod sang lalabhan. Tiglaba sa sining adlaw, mantibuas Domingo pagkalunes gamito naman sa aton sining mga estudyante. Inopdaray kita, tubtub kita sa Takna Launay Media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters.
Kag mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon no Radyo Bacolod plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Kamusta nga aton sining nga mga drivers sang OTTG, mga taxi drivers naton? Kamustang paglambiyong ta sa palibot sang syudad kag bugos nga probinsya? Oks lang ang aton sining nga mga pribadong sakyanan nga nagalambiyong na sa palibot sang probinsyang iban sining destinasyon, mga beach resort, mga balay palahuayan, mga mountain resorts dito tong ila sining nga destinasyon. Bao, kamusta kamo? Halong lang halong lang sa pagmaniho. Sa mga kaaksyon ta diri sa palibot sang syudad sa Bacolod, sa mga kabaranggayan kag kapurukan. Kamusta nga aton sining nga pagsinalayo? Kalakip man ang aton sining nga mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kalakip man ang aton sining nga mga kaaksyon bayan Negros Oriental na naman kita nga side kag sa probinsya sang Iloilo. Kag syudad man sang Iloilo. Kag tubtob sa malabutan sa aton sining nga pagwaragwag. Welcome na diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kinanda na ko ang inyo kaaksyon sa kahanginan, Aksyon Rex Kantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 na ang aton oras. Sige lang badahon ta ng mga report sa aton sining nga mga action reporters mabatian sa dili lamang madugay sa Kapitolyo Provincial mangingkawpod ta si Aksyon Eden Aboso. Alkalde sang Banwa sang Hinigaran ginako ang nangindesisyon sang ilang nga pamilya nga ipadakop ang iyang nga bayaw nga naga-intra sa pagbaligya sang ilegal nga droga. Kundi kalamay. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balitay ga report ni Aksyon Artay Hopon installation sang dugang nga mga CCTV ginapaabot matigayon sa unang quarter sang tuig 2020 magpatukod sang separado kag panibag-o nga building para sa operasyon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office ingiyon sa syudad. Samtang sa BCPO naman nga balitay, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, BCPO nagahulat sang official executive order halin sa Office of the President sa pag-aresto sa mga persona nga nagagamit sang vape nga may mando halin sa higher command sang PNP. Actually, ang inisyal nga nabaton tanin, di man sila pag-arestohon, kundi konpiskahon lang ang vape nga ginausar nila, tapos dalon lang ni sila for record purposes sa mga istasyon sang kapulisan. Sa Nokpo naman nga balita, gabalita ni Aksyon John Diaz, mga armado nga nakainkwentro sang tropa militar kagabi sa Banwa sang Binalbagan. Armado kunong nagsulod sa puluyan sang isa ka barangay kapitan sa Banwa sang Isabela suno sa mga katapo sang Philippine Army. Samtang sa balita naman sa Patrol 290 ka mga salakyan nagkaladakpan sa one-time big-time operation sang Land Transportation Office 6 kahapon nga daw. Samtang sa ato naman out of town nga mga balita sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central Negros. Isa ka persona dakop sang kapulisan sa Banwa sang Pontevedra sa kaso nga frustrated homicide. Samtang sa Cadiz City naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Roger Gotib, suspect nga si Marlon Biboso sa paghimulos sang 13 anyos blato sa syudad sang Cadiz ginpasakaan na sang kaso. Samtang sa balita nasyonal, matinlo nga eleksyon sa 2022, ginapasiguro ni Presidente Digong. Kag isa ka dekada nga anibersaryo sa Maguindanao Massacre, ginadumdum karon nga adlaw Congressman Mangun Dadato o kung Mangu Dadato nagalaom nga maangkon ng hustisya.
Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:52. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban, but before sinayarian ang resulta sa aton sining small town lottery o kun STL sa sining adlaw sang Sabado, ika-23 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2019. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Resulta 33 kag 36, liwat 33 and 36. Yari ang resulta sang small town lottery draw. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ita, banat, buliki. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12 impunto na nga oras. 12 noon na, tig irigma na, tig palanyaga na. But before sa ato sining nga mga balitaan diri sa ato sining nga pagpangalagad, hindi gid magkalipat mag DTX 500 capsule kay ang tatlo ka anti-diabetic properties sa muna siyang charantin nga nagapanubos ang aton nga glucose, visin nga nagakontrol sa imo blood sugar kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. DTX 500 mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar kag mabakal man na online kag pag-deliver sa inyong puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede man ka mensahe sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12, uno na. Katuan na gilayon ang balita sa News Center upod kay Action Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa matinlo nga eleksyon sa 2022 ginpasiguro ni Presidente Rodrigo Duterte kag isa ka dekada ng anibersaryo sang Maguindanao Massacre ginadumdum karon nga adlaw Congressman Mango Dadato nagalaom nga maangkon ng hustisya. Sano pa yan, no? Pero ginasigahom nga before mag-end ang 2019 by December, tunga-tunga sang Disyembre, base kung may desisyon ang korte ta, parte sa sining kaso. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang detalye pod kay Action Dorel Cabato, angot sini Action Dorel. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton nga tagpalamati. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Ginpasiguro sa karon ni Presidente Rodrigo Duterte sa publiko nga mangin tampad kag matinlo ang ginapaabot nga 2022
presidential elections. Sa pamulong-pulong sa inaugurasyon sang isa ka power plant dito sa Sarangani kahapon na Biyernes, ginpahayag sang presidente nga hindi niya pasugtan ang sinuman niya kaalyado o kunabyan nga mag-abuso sa among nga eleksyon. Promisa pa ni Duterte nga hindi siya magasulod sa anuman nga bagay nga mahimo magtugas ang ginamo sa eleksyon. Liwat man ginpasiguro sang presidente nga magapanaog siya gilayon sa iya nga pwesto kung matapos na ang anom ka tuig nga termino kag hindi na ini magtinir pa bisan sobra sa isa ka minuto. Suno pa nga nahibaloan sa ginpagwa nga o kung nagagwa nga balita nga magabulos kay Duterte ang mismo iya bata nga si Davao City Mayor Sara Duterte Carpio. Apang sadtong Pebrero 2019 sa isa ka interview, ginpahayag sang alkalde nga ang pagpapili sa pagka-presidente ang kinahanglan anay nga tun-an kag mahimo makahatag siya sang desisyon sa Enero 2021 na. Samtang sa iba naman nga balita nasyonal, ginadumdum sa karon nga adlaw ang napulo ka tuig o kung isa ka dekada nga makasilidni nga Maguindanao Massacre nga nagluntad sa tuig 2009. Ti magapatigayon sang misa sa lugar sa diin natabo ang makasilidni nga pagpatay sa 58 tanan ka matao, lakip na ang madamo nga media personnel. Magatambong sa mga misa si Presidential Task Force on Media Security Executive Director Undersecretary Joel Egco nga pagapangunahan naman ni Maguindanao 2nd District Congressman Ismael Toto Mangudadato. Naibaluan, isa ka dekada na ang nakaligad apang tubtub subong wala sa gyapon na angkon sa mga himata sa mga nagkalabiktima ang hustisya. Tipila sa mga nagkalamatay ang asawa, himata kag kaabyanan sang pamilya Mangudadato lakip ng 38 ka mga mamantala sa Sitio Masalay, Barangay Salman, Ampatuan, Maguindanao sa Nobyembre 23, 2019. Una na nga nagpalayag ang kongresista nga magabiya siya sa pwesto in kaso mapaslawan nga maangkon ang hustisya sa diin napatay na ang ginatudlo utok sa makasilid ni krimen nga si Anay Maguindanao Governor Dato Andal Ampatuan Sr. Nagalaom naman ang pamilya Mangudadato nga maangkon na ang matuod nga hustisya sa karon nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Nahibaluan nga sini nga tuig natalana na nga ipagwa ang desisyon sang huwes sa amo iya nga kaso. Balita nagikan sa Sa 20 kuno, December 20 ang pagpagwa sang desisyon. Yes, action next day. Nagalaom gid ang pamilya kabay pang hustisya maserbe na gid. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:05. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato, sang balita gikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, last 12:06 ng aton oras. Sige, kadtuan tanang mga reports na sa aton sining nga mga action reporters samtang iban sini masandukot ng preparasyon sa lamisa. Kadtuan tang unang report gikan sa Patrol we have Action John Diaz. Mga armado nga nakainkwentro blas ang tropa militar kagabito sa Banwasang Binalbagan. Amuto ang armado nga nagsulod sa Puluyan sang barangay kapitan sa Banwasang Isabela inisuno sa pabutsyag sa mga katapo sang Philippine Army. Yari ang kaundan sang report ni Action John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action John Diaz, Action John. Sa Rex Webes nga adlaw na ibaluan nga ginsulod sa pila ka mga armado nga kalalakina ng Puloy Andre ni Barangay Tinungan na Kapitan Shirley Zambrona drama sa Banwa sang Isabela kung sa rin ginabanta dito base man sa payag dari sang iya nga pamilya lakip na iya dari nga asawa nga tugid mismo sa ilang Puloyan sa nagsulod din ni mga armado nga mga ginabanta 15 tugtog 20 ka mga armado ini Action Rex. Kahapon na ibaluan man nga nagpatigayon sang follow-up operation na katapos dari sang Philippine Army especially sa Dalondri, no? Sang 3rd Infantry Brigade
nga ako sa rin kayong kwento nila ginabulbanta 15 tanan ka mga armado nga kalalakihan sa ginakapatiyan katapo Action Rex sa Communist Party of the Philippines o CPP, New People's Army nga yara dra na base bilang katapos ang Negros Central Command Action Rex. Sunod rin kay o Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo nga kahapon tak na alas 4 sa hapon samtang ginausoy diri sa mga katapos ang militar ang kabukiran nga diri pa lang yabi sa area sang Isabela. Mga ginabanta mga 8 ka kilometros ang kayon gikan sa barangay Tinungan dito kag na sa gupa nila no na kay kanton nila ining mga ginabanta 15 tanan ka mga armado nga rebelde kuryente naglawig sa sobra isa ka oras ang pagbaylohan na isang lutang Alsorex ni dito sa lugar tuktok nga nakalabot na gid sila dito na gid ang nagperteng binakbakanay sa area sang Sitio Tumbo Barangay Santol Banwa sang Binalbagan kag ini sitio nga ini do ka boundary na inimong sang Binalbagan kag Isabela mismo bukid na ni sa portion tapos berteto na kasiot sa lugar Action Rex so pag diri kay Arevalo nga sa dito sa lugar may na-recover sila nga bangkay sang isa ka lalaki rebelde ini siya wala pa naman waan ang ngalan kag isa man ka lalaki nga pilason ngopod man nga nakaengkwentro diri sa mga militar yung sa diri nga mga persona wala pa nakuhaan sang identity gid sang army o kung wala pa nilaging palayag kumiyara man sila ID kung wala pumabad rin ni Arevalo. Din ang kuane ang duwa kakadaver din ang kadaver sang isa kag din ang isa ni ka pilasone. Action Rex sa gihapon wala pa to nila makuha sa babaw sa may sitio to kasi sinigit lamang to nga aga nakaabot ang scene of the crime operative o Consoko. Okay. Sa kay Sir Arevalo hindi na sa encounter area kung decline scene na siya ang natabo kay may napatay Action Rex kag may mga pilason dito mismo sa lugar. Amo na nga gin pasaka dito nila sa kabukiran mga 8 kilometers. Grabe kalayo ba? Layo Action Rex kay Boundary ni sang Oriental kag Occidental? Hindi, boundary sang Binalbagan kag Isabela. Okay. Kay Bali Santol, Kansalungon din Action Rex, no? Sa Kansalungon ni Dampe? Oo, sa babaw sa Kansalungon gid. Bali bukid na sa nga area Action Rex. Di ka ni Magi man? Dili ka ginagi sa may proper, bala sa may patlo. Proper sang Isabela? Sa Isabela, malusot ito pasaka babawag sa Rex. Okay. Pinakapunta-punta na to na wala na sa patag eh. Saka na lang nga saka pabukid ditong lugar. Magi ka sa mga pilas dito. And then palabot na to sa napaw na sa detachment man ka army sa babaw pagit Action Rex area. Mga pulis ang Isabela ang nagkadto sa area? Binalbagan pulis in coordination sa Isabela kay mas dapit sa Isabela ang area kon sa kaon Action Rex. Pero binalbagan nga team. Binalbagan nga area ni. Yes. Tiyan mo itong nagsaka sila to? Na sila nagsaka upod ang scene of the crime operative kung Soko gikan sa Nopo gid mismo. Amo to nga nagahanan sila kay ina. Good light o signal sa bagay ni Sir Arevalo, hindi pa sila ka-plus target kung pila ano ang mga na-recover ng mga pagkabutang. Pero sigurado lang nila may mga armas, like for example, pistol, may mga bala nga naglupok, kag wala nga naglupok ka bala Action Rex, may pila dito ka mga perme, pang-militar nga na-recover, mga personal nga kagamitan, yung mga nakaengkwentro abi nila na-recover diri. Naibaluan nila Action Rex nga mo hindi mga persona nga posible nagsulod dito sa pulian, sila ni Kapitan Herdy Zambrona, kumo ang number o kung ang numero ako nakadamuon sa ilang nagkikwento doon kaangay man sa mga numero sa mga persona nga nagsulod dira sa pulian ni Kapitan Herdy Zambrona. Lalabot sila ang ila pagtakos sang distansya ling sa pulian padulong dito sa lugar gid mismo nga makabig ko nung lapit lamang kag ang ilang area of exit sa bukid Action Rex nga nagkusali nagaangot dito sa area sa Sitio Tumbo sakop sang Barangay Santol. Pero sa nga muna subong isa nila kag ginatutukan kag mo ginila pagpati ini mga persona amo man yat mga persona nga nagsulod diri sa pulian sang kapitan sa area sa Barangay Tinungan. Ginapatian diri sang katapos ng Philippine Army nga luyag ni guro nila magpamahog dira sa pilabi ka mga opisyal nga pertek aktibo sa pagkakontra naman diri sa mga karakasan nga ginaubra sa mga rebelde nga grupo Action Rex. Diri sa way kung amat naman nila nga ginabalikan kag ginapahog ang ilang mga opisyal agad nga magupod sa ila naman nga hanay. Yari si 3rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Arevalo. Yung kwento nga nito nagsimula yung a day earlier yung bahay ni
kapitan ng Barangay Tinongan, Sambrona. Tapos nag-pursuit operations yung tropa ng 62nd IB hanggang natunto na nga nila doon sa may barangay barangay Tambo ng Binalbagan. So kung titingnan natin sa mapa yan, mga 8 kilometers ang layo niya doon sa bahay ng pinuntahan doon sa Isabela at saka hanggang doon sa barangay Santol. So hindi yan kalayuan considering na maghapon na o magdamag na lakaran, talagang hahabot sila at nga nasundan sila ng ating tropa at ng nagkalapitan na nga sila nagkapalitan ng putok doon nga sa Binalbagan sa barangay Santol na. Action Secretary Andre Citioso Infantry Brigade Commander Brigadier General Benedict Carabalo na iangot na rin sa confirmation. Pila to ganing patay to, isa action na dyan kagisama ng Pilason? Yes, Action. Pero ang Pilason din subong niya? Ato man Japon sa babaw, controlled pa ng army. Ang area? Kaya wala pa magipapanaog ang Sorex. Kaya dito sila ma-inventory, kaya dito mapatigayon sa documentation ang soko sa crime scene mismo. So bali, duwa dito sa babaw? Yes, duwa. Sige, mga ginaligar mga miyembro ni sang NPA? Yes, aligar miyembro sa NPA. Kaya pagpati rin ni Arevalo, nga tingwaon panitanit nila, nga sang mga kaupod niya, nga masalbaro, galing na kati nagalapit abing tropa sa militar sa area gin mismo, motorason, posible nga ginbili, lima lamang nila sa lugar dira, sa area sa Sito Tumbo, Barangay Santol, Axoler, Candua. May mga pamalay pa man dito? May mga panimalay dito pero laka na Action Rex, no? Pero naging kuha na to rin isang pagpayag si Police Major Fernando Sublingo Jr., ang hepe sa Binalbagan PMP, kung naging patigayan sila ng forced evacuation sa lugar. Ang badrin ni Sublingo, wala man sang evacuation kung mga hindi mo nakadamo kung kadakuabing populasyon dito sa Babaw Action Rex. Kalang puluyan, tagpila ka metros pa ang kalayon sa tagsa ka isa. Kaya kakrabanan dito, mga puluyan at Rex, do wala mo bala nagatinergid masado, kaya ang lugar dito sa babado ginagamit man na nila nga kumaga magpadulong sa natin sila pantayan nila kagdra sila matulog, iba na dari man puli sa ubos, panawag na ubos sa area mismo sa Sito Tumbo Action Rex. So kung wala sa mga evacuees sa nagdutadrang enkwentro sa area sa Manor sa Isabela, base naman sa kabayan ni Police Major Fernando Sublingo Jr., ang hepe sa Binalbagan TNT. Balita gikan sa Negros Occidental Police Regional Office, ang kalibat sa Bacolod Action John Diaz, pulis sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ibaloon ta ng progress report gikan sa Banwasang Binalbagan. Angot sining identity sang duha. Ining isa ka ginaligar na patay sa enkwentro, kag isa sa mga nasamaran. Dito pa kay naaga patong mga kapulisan ta nagtaklad sa area kung saan dito nagluntad ang enkwentro kagabi. Matapos ang balita ni Action Jan, kantuan tang balita sa Bacolod City Government Center si Action Artay Hopon. Installation sang dugang CCTV ginapaabot matigayon sa first quarter sang 2020 ho. Pagpatukod sang separado kag panibagong building para sa operasyon sang City Disaster Risk Reduction and Management Office inyoon sa syudad. Yari ang kaundan sang report ni Action Art Tayhopon gikan sa Bacolod City Government Center. Action Art. Lalo karon Action Rex ni Executive Assistant at the same time Shining Cluster Head sang City Disaster Risk Reduction Management Office Mr. Jomari Vargas nga hinyoon sa alkalde bilang priority program sa parabuton nga 2020 ang pagpatukod sang bag-o kag separado nga building para iya sa iya talatapan gagamiton bilang command center sa tiyon sang ila operation. Bangod isa sa mga rason rin ni Vargas among kabudlayan sa pag-dispatch kag coordination bangod nga separado layo iyang iya sining nga mga ambulance nga ara sa base center while ang iya sining nga command center subong ara dira napamtang sa City Hall kag sila ti magluwas sina. Problema maramon sumong ang tuman kagutok sang parkingan diri sa City Hall sa downtown area. Kasi nga namin kung may separado kami nga building
nga dira na ipahamtang at the same time ang monitoring center man para sa i-set up nga CCTV camera sa palibot sa Metro Bacolod. Kay sa pagit ka problema sunod kay Mr. Vargas kung mag-brown out kisa nagagawadaan sang communication mula sa UHF o kung sa ila handset ang control nila sa 117 kay ti kisa nagagawadaan supply kagawad generator. Sige tinami kung isa lang ka building Pag brown out, why na dayon? why not hindi makarelate Linong dayon ang frequency? Linong iti why supply mo. May okay lang na kung may mga battery sila nga yeso sa lakyan nga mga butang. Kaya at least makabaton sila sang call up. Especially sa mga nagahaboy sa mensahe dira sa hotline. Now, sunod pa diri kay Vargas, ang target naman sini kung nga ang gusto niya request ni by 2020 o sini nga tuig pero by next year posible ma-implement. Kay sini nga ti kundi ang aton sa mong existing CCTV 39 na ina ti may ara bidding pa by next month sining bag-ong 73 kama CCTV camera nga i-set up sa bilog na Metro Bacolod ngang suma total 102 si Reaction Rex. Mga imported din nga mga CCTV camera gaamo ang mangin eye in the sky na mo yung mga monitor niya gamiton nga monitoring hindi lang sa problema sa baha sa mga krimen nga nagaluntad kundi dako gina mabulig ini sa problema man sa traffic diri sa palibot sa Metro Bacolod. So galaom si Mr. Vargas nga hindi nga mga plano kag handom iga hatagan sa green light o kung langkawon sa alkalde kag tugutan nga makapatukod gid sa separado nga building by 2020. Now isa pa gid sunod sa iya ang CCTV camera posible kung matapos ni may mga site inspection pa rin ang bidding process. So, police niya sa first quarter sang 2020 ma-set up pa nini sa palibot sa Metro Bacolod. Yaring parayag ni Mr. Jomari Vargas. Bidding para sa bulan. Existing na mo nga 39, integrate mo ng 73 kabilog. So, may mo na siya 112 na kabilog. All over Bacolod. Ang mga critical area, masami daw mo kita traffic, mga traffic accident o crime on the streets. Umumla na mga kondisyon na nabahaan ka lugar. So, babataga nga naman na din nga. Laban ng guro first quarter of next year kay madugay na at ang proseso mo. Kundi tagaan sila sa site. Evaluate nila na engineering study and then may mabot na equipment nila, installation, madlaga na siguro mga 3 months. Important nga daan, hindi ni local Kung okay si Mayor sa akon by next year, plano kung mapabutang kami abot sa gulingon nga building sa Morin Bacolod. Ito yung dala na sa cellphone para tigop na lang na kami dakat isibong kalapta nga mo China mo. Akon nga ambulansari sa Vicente, akon sa Vicente, sa Piak na mo, hindi bala tingog. So, amo na kagisa mo kayo, nakabiti parking nga sa City Hall So, amo na plano na mo nga isa na lang kami. Babutang kami tower sa amon niya para sa amon antena para isa na lang separated kami sa tanan sa Bangalore alang ng power supply hindi kami maabutayan padalaga sa office. Ang kasunod gikan sa Bacolod City Government Center, aksyon at hupon oras sa balita, oras aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Art, kadto ang balita sa Kapitolyo Provincial si Aksyon Eden Aboso. May sabat ring alkaldes ang Banwas ang hinigaran ho. Ginako man sining desisyon sang ilang pamilya nga ipadakop ang iya sining bayaw nga naga-intra sa pagbaligya sang illegal nga droga. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eden Aboso. Sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Eden. Action Rex ginako ni hinigaran Mayor Jose Nadi Arceo nga desisyon sang ila pamilya nga isugid sa otoridad ang iya sini nga bayaw nga si Hermino Sevilla bangod nagabaligya sang illegal nga droga sa ila nga banwa kag nalakpan sa tong Nobyembre 20 sa bypass operations ng kapulisan para hindi na kuno Action Rex makahalit sa iban pa ilabi na sa ila kaugalingon nga himata. Suno kay Arceo, nadakpan na sa tong iya bayaw kag nakaserbe na sang iya penalidad. Rason nga nakagwa na ini sa presuhan o galing nagbalik naman liwat sa bisyo. Nami siguro mo. Action Rex. Nami siguro.
iba talaga. Siya no, kay RCA Action Rex, iya pagtanaw, sa iya pagtanaw, madata sa gihapon ang droga sa iya banwa, gani, nagapangabay sa iya mga nasakupan nga magbulig sa among kampanya. Palayag ni RCO kung mayara sang himata nga nagausar o kung nagabaligya sang illegal nga droga, gilayon makigangot sa kapulisan agud malikawan nga maka-impluwensya kag makahalit pa sa iban. Pangabay man sang alkalde nga dapat mag-umpisa sa sulod sang panimalay ang pagtapna kag paghatag sang disiplina sa mga himata nga nagaintra sa illegal nga buluhaton. Pamatay naton si Mayor Jose Nadi Arceo. Pagpanawagan man sa akong mga kasimanwabla, ang problema natin sa droga. Yung kadakop ko, ako na bayaw, na nag-engage sang droga. Gusto ko ipaabot na mensahe sa akong mga constituents na maski utod ko pa na, o bayaw ko pa na, parinti, o ano, kung magahimo sang sala, dapat natin saway imoon ang kakto. Damo pagid, no? Istorya naman ko. Damo pagid ang mapituhan ng pamilya kung hindi nyo ina mag-imoon ay correct ang mga kabuhi. Panawagan ko nga sa ibang nga mga pamilya na kasi manwa ko nga engage sang droga. Kamo nga pamilya maka-direct na makasaway sila. Kung mahimo tayo sigurado ko nga mag-successful ang atong kampanya sa droga. Nag-concern ka pagkabalaka, lang ka naman ang atong pamilya. Utod ka, atong mga 20, pero kung itolerante na, damo pa maadik ng mga parentita tungod sa iya. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon, Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:24 ngaton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kantuan ang balita ni Aksyon Jan Diaz sa patrol. 290 ka mga salakyan nagkaladakpan sa one-time, big-time operation. So, sang Land Transportation Office 6 kahapon, dodwa naman ni kadlaw nga lambiyong nila nitong nagligad nga adlaw kag kahapon mismo to. Ini sa Bacolod lang ay dodo sa probinsya kung bala may yara nagkaladakpan man. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon na Jan Diaz. Balik report sa patrol, Aksyon na Jan. Action Rex kahapon nga daw nagpatigayon sa National Intensified Operation ang Land Transportation Office. But silingon, isa ka pong sudno naman nga tikang kong proyekto again patigayon sa LTO bilang sa battery una nga tikang agod nga masolbar at amat ang gagin pagkamalaot dito nga problema kung vehicle accident ang atong pagkamalan sa mga dalanon nga nagluntad sa pungsod Pilipinas. Action Rex. Sunod rin kay Land Transportation Office 6 spokesperson Riza Otayde. Ini nga una o kung abi pilot kuno activity mong una gid National Intensified Operation nangin madinalagon ini bangod ka particular mo sa ilang mga nagkaladakpan nga nagbayulara sa mga lahi at sa dalanon ng aton pagambalan. 290 ka mga nagkalain-lain nga mga salakyan ang na-record initial sang LTO kung sa diin amon siling mga nagkaladakpan nila sa mga operasyon nga ilagin of Dan Action Rex. Sunod rin kay Otayde, wala pa ni kuno ka 3/4 o kung wala pa nila ka 1/4 sang record o kung numero abe nga ilan na record ang 290 nga ini. Kaya ginaulat pa nila ang datos gikan naman sa mga kapulisan na nagpatigayon man o board sang LTO sang operation. Kung sa din sila gid mismo ang nagpangamot sa pagpangdakop sa mga motorista na may arabi violasyon kung na traffic ang aton pagambalan kag mga wala lisensya o kung wala rehistro nga mga salakyan Action Rex. Ginalauman din niya ang oras na magsulod na ang report gikan sa PNP kag pila ka mga interagencies sang gobyerno nga nagupod sila kahapon nga National Intensified Operation posible magdoble pag ining numero sa mga nagkaladakpan Action Rex. Sunod rin kay Otayde nga nagapanguna sa pinakadamo nga nadakpan amo ang single nga motorsiklo, labandri, wala helmet, wala driver's license ang nagamaneho, mga minor de edad ang nagadrive Action Rex, kag wala nagasuksok ng proper gear. Nagapraduado rin ang mga pasahero o mga SUV. Amo na kung kay Saxon dyan nga ti ang aton sining concern agencies tani, policeman siya o kung LTO o kung gindesignada sila
dapat ang kampanyata palarihas balay ng sige-sige nga kampanyata, hindi kay kung hindi magkampanya ang LTO, hindi man ang pulis, kung hindi ang pulis, hindi man ang LTO. Muna bla? So no, wala nag-sinanto kung isa. So muling unari ko noon nila katikaan kahit sa sunod-sunod adlaw-adlaw may mga kada-adlaw may patigayon sila ng mga on-the-spot inspection sa mga lugar. Kailan taon mo nagpapangaduwa Direction Rex wala kuno nila man ginapalampas ang mga SUVs o mga pribado nga salakyan nga kalabanan diri wala na rehistro kung abi nag-expire na ang rehistro nila. Ang pinakasalawayon kuno kabudlay gid nila diri kay pagdakop nila damo mga argumento damo mga rasones damo Direction Rex nga pinalagyo pa ang pila ka mga pasahero nga jeepney. Isa nila kapanumdom diri sa mga pasahero nga jeepney, especially sa mga driver, kinahanglan makulo Japon ang ginatawag nga seat belt action Rex, no? Ang ipadra nila nga panumdom bagod nga sa pagpadalagan abi may ara kita hindi malikawan nga pwede kada sa pagpadalagan sa mga drivers sa mga pasahero nga jeepney kinahanglan gid ang seat belt sa mga drivers action Rex. Sila na dira ang nagapangatlo kag ikaapat diri ang pila naman sa mga tricycle kag dalagko man nga mga salakyan. So diri kay Otayde nauman sang Pumuluyo ang asod-asod na nga pagpatigayon diri sang ugot kag mas instrikto na inspeksyon sa Land Transportation Office sa mga masunod nga adlaw. Yari si LTO 6 spokesperson Otayde correct. So far sir, ang amon successful man siya diri sa may Region 6 sa national intensified operation or enforcement. So diri sa Western Visayas, kaya kami apprehension sa part of ang partner agencies namon together with the LTO magluwas dira ang wala namon na ugdan nga mga deputized agents namon. We have 290 apprehensions just yesterday. Sir, nga sa amo na siya nga operation. Bali ma'am, region-wide na ang 290 ma'am. 290 sa nga ara lang na ang LTO pero wala pa na dira nadala kay as of now nag-accounting pagkikita sa mga pulis naton nga deputized kay iban pagit nga mga agencies nga deputized naton kay ang sa record nga 290 lang na consolidate na siya kahapon na ara lang din pala si LTO sa may provincial dira sa may Bacolod and then diri sa regional team. Balik 290. Ma'am, amo na yung mga salakyan, ma'am. Usually, ang nakaladak pa rin. Risa Otayde, kaya diri nga pagpatag, no? Gintatag yung pagidiri, hindi na ko na yung one-time, big-time operation kapon. Kung sige po nagayon nila, isa gid lamang ka nationwide operation, kaya nagapatag din siya, adad, mas kaya ko nagapanapos. Sabi ko, one-time, big-time operations to? Adad, mas ko nagamonitor, pero dati, nagwa lang siya nga do one-time, big-time operation, kay Tingob? Tingob, damo, ilang mga nagkaladakpanak sa So, maririyo tayo din, iniisa sa mga solusyon sa LTO o mga buhinan, ang mga studente nga nagugtad sa dalanon ang matamat sila nga programa sa kampanya. Pero kung pasalamatan nila, na mention doon sa tunuling interview, ang DYE sa Radyo Bacolod, kaya nagka-footage, nagka-cover kahapon sa pila kagiging copy, kaging document for filing nila, ang pinadalig ka mga news report ikan sa Radyo Bacolod Action Rex. Balik sa gikan sa Bacolod, natalibot sa Bacolod Action John Diaz, na sabutan sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action John Diaz. Balita gikan sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time, las 12:31 ng aton oras. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pag-relax anay mga ka-aksyon antes kita magabalik sa mga balitaan ta, may tisi anay ho. Sa mga ka-aksyon tadrang nga maluyang immunity booster ta, pabaskugo naton, alkaline base nga vitamin C ginatanay ta sa inyo. Kung ginaubo, ginakataro, ginasipon, ginatrangkaso, may ang santon bukol-bukol sa aton sining lawas kag hubag sis tumor goiter kag iban pa. Suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar kag sarang man mabakal online kag pag-deliver sa inyo nga puluyan pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or
mag-order lang sa Facebook page sang Kalusugan yan. Sa mga kaaksyon ta dira, Malakay Finance Corporation na naiho, basi nagakinanglan kamo, house and lot, property or land title loan, vehicle tracking, Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches sa Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, and San Carlos City. Malakay Finance Corporation, stop sa Barangay 2, Bacolod City. Tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede ka tawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado, kinanglanon nga pinasay o komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, sir. Ginsans Philippines Incorporated nagapahibalo may second bloodletting activity ini sila nga pagahiwaton sa Disyembre 7 las 8 sang aga magasugod hasta las 12 sang udto dira sa Bacolod Living Water Christian Fellowship across lang sang GPI office sa St. Vincent Road, Barangay Tangob, Bacolod City. Second bloodletting ini nila sa Dugo Mo Kabuhi ko 2019 sang Ginsans Philippines Incorporated. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na! Ma-unload tanay, ma-unload standby sa report ni Aksyon Eric Magbanwa, balita ni Aksyon Roger Gotib, kag Aksyon Percival Villamor, gikan sa ila sining ginamtangan, may lang pag-monitor sa kay Lunila Tarosan. Watching live, God bless you and everybody at Aksyon Radio Bacolod. Thank you so much, Madam Lunila Tarosan. 32 days na lang galiho, 32 dias na lang kag Christmas Day, kag 39 dias ang nabilin kag New Year's Day. Lapit na lang, no? O, sige, samtang nagapahilapit kita sa aton sininga Christmas, kay Bats Jonathan Fuentes. Good noon, Bats. Monitor lang ko diya. Thank you so much, Bats Jonathan Fuentes. Kag kay Mrs. niya dira, good PM lang. Kay Sir Ernesto Paul Paurinho o kung Sir Ernesto Paul Paurinho, mayong hapon lang. Si Kap Paul Parne kag si Mrs. Yaga Munimuni subong nga udto from Garden Bell. Okay. Thank you so much, Kap Ernesto Paul Paurinho. Sa kay Denise Marigod PM lang and Rowena Jupines Bacchiano, Winston Goldes, gamonitor dira sa ETMC Kalumangan, Bago City. Mati lang kami dia, Jason Rondron Milko, Nonoy Bingbing, Ariel Kagiban pa. Thank you so much, Winston Goldes. And sa kay Toto Johnny Camacho Paradero, may lang pag-monitor dira sa Pampanga. Kay Jun Arquilias, good PM lang. And kay Allen Transporto, good PM lang Allen Transporto. Kay Toto Alin sa Masville, Barangay Cubay, always gid ga monitor, Angel siya. Si AG Joy kag Linlin. Kag kay Tatay Muroy, Nanay Lete, Mama Edna Lapar. Monitor man si Manong Tuok ga paminta sa balay. Good. Sa kay Bisjan Piliones, may lang pagpamati Bisjan Piliones dira sa NCR, kamusta lang taga si Palay. Ayos. Kay Joan Mill dira sa Victorina Heights, may lang pag-monitor Joan Mill. Nyagata si Rex, salamat gid Joan Mill. Kay Josimong Caltorella and kay Nonoy Tajones, Carl Ayan Pixio. May lang pag-monitor kay kay Carl Ayan Pixio. Good non Idol Rex. Salamat gid. Joel Ampago, good PM lang. Ay si Rex, good non. Kag sa ila ni Mama kag ni Papa dira sa Barangay Inulingan, Moises Padilla.
Always gid sila nagapamati sa imong program. Salamat gid watching live from Barangay 16, Bacolod City, Joel Lampago. Ayos, salamat gid Joel Lampago. Valencia Kinet, may lang pag-monitor kay Abril J ang pinakapunta Yales Abrel Yales, good PM. Barijan Parcon, mayong hapon. Action Rex listening to your program right now. More power to Action Radio family. Thank you so much, Barijan Parcon. Kay Roderick Dombriki Turingan. Roderick Dombriki Turingan, may lang pagpamati kay Yosoya Iliganchay. Good PM idol. Thank you so much, Yosoya Iliganchay. Reggie Taliedo Radok, may lang pag-monitor. Hilo abyan, may gera sa San Agustin Isabela. Walay man gapon Nga sige pada gyapon Reggie Taliedo Radok do kapon to man to. Sige. Kay Judith Calves Pampusa, paring Roger Montalvo, may lang pag-monitor dira. Aldrin Limaco, mayong pag-monitor gid sir. Kamustang inasal to da sir? Aldrin Limaco, kay Mary Grace Eugenio Fermin, Rona Tungkin Olaira, may lang pag-monitor. Kay Rona Tungkin Olaira, good noon, Action Rex, tamiyaw lang ko, mother dear ko always gapamati sa programa ninyo, Mama Idna, taga Valdivia, Murcia. Ayos. And sa kay Martinez Robin, Martinez Lamis Rubin. Sige thank you gid. Annabel Arabilia John Sanchez, may lang pagpamati Arabilia. Kay Jack Balaan Berador, good noon, Action Rex. Tamiyaw lang si Lini Agustin Kaglula Kunsing Dorias sang Purok Marang Mandalagan. Thank you so much. Parang ginalon sa gay, Robi Pokihara. Si Robi Pokihara, good morning sir, watching from Japan. Tamiyaw lang taga Manapla da. God bless. Thank you so much, Senday Robi Pokihara. Kag kay Richard Esmeralda man, gamonitor man always sa Isabela Pichahan. Salamat gid. Kay Heaven Style Antonio Kadayday. Thank you so much. Salamat gid. And Rogin Sabanatio, gamonitor si Rio Jirin Sabanate. Mayo nga po Action Rex watching from Himamaylan. Kay Martin Aliling, may lang pag-monitor sa Imus Cavite. Bia Jonathan, mayong udto lang, tutod Johnny Camatso Paradero. May lang pag-monitor, daghang salamat sirs. And sa kay Lodi Cherry sa Baik. Din ganyan ng Baik na sa may hilado. May lang pag-monitor dila kay Bia Jonathan. Kay Donny Zambales, good PM lang. Likewise kay Rafi Libran sa siyudad sang Kabangkalan, good PM lang. Kay paring Mike Hinulan Carbiliedo. May lang pag-monitor paring Mike Hinulan Carbiliedo. Kag sa bugos niyang pamilya da. Mayong pagpamati lang parikoy. Sige, Action Radio, Philippine Standard Time, las 12:40 na ang aton oras. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulika. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Tinugsan probinsya, kamatuuran ginapalap na
mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, kadayon nga ipalangnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya,
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:51. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corp. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, Buliki.
Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:52 na nga oras. May nga pag-monitor kay Gian Recicio dira sa Singapore, kag kay Marlene Docta. Dokto gali. Norlene Docto, na? Alberto Alba. May nga pag-monitor dira sa San Pedro, Laguna. And kay Jay Santillan, good PM-an. Ayos. Kay Roby Fukahara. Watching, sir. God bless, Sir Rex. Ayos, Thank you so much, Roby. And, tagay mamaylan si Rogerin Sabanate. Ayos. Sige, Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Bacolod City Police Office nagahulat sang opisyal nga executive order halin sa Office of the President angot sa pag-aresto sa mga persona nagagamit sang bay papisar sa mando na halin sa higher command sang PNP. Yari ang kauntan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Right, Aksyon Rex Cantong. Good. Ayun, di purma. Doga, kung baga tagasak ba? Balo ka sumong it's a day. Ano? It's a day. Today. It's a day today. Okay. Good. Okay. After your program, you can go there, no? Sa GNJ? Oh, yes, Aksyon. Karon lang sa puna-puna. Ayun, di purma. Do, temprano, no patayang. Tapos mo program iyan. Tapos programa. So, for stomach development. Galing always man di sa station may stomach development. Ako sa bagay. Monday to Saturday na di mo. Pagka Sunday, why na si Jumare kay hubog na, no? Ayun, di purma. Ang ginagulbaan mo ka ba siya gumagkasa sa IPS? Laban. Kaya masalaan sa nga madunot. Kung hindi siya magpahigad ni salaan gid siya. Dapat ba pahigad gid siya? Kita hindi kayo maglayo sa basura. Ayo, Jumare. May lang nga pag-monitor kay Toto. Jumare, Oh, yes. Ato ni na si Jo Maria. Ato ni na Kaya siya na ang nagpatambok sa aton. Kaya kung wala na siya, mano na lang taman. Ato ay kita sang dadaon, no? Dadaon gida. Laban tiradak sa right, no? So, kung may type ka karon, ano? Okay, After your program, no? Okay, Although nga pang bata ini, pero bata ka man. Ayun, di purma. Kalain ba? Oh, yes, excellent, no? Ate, okay, So, BBP sa manggang tsura mo, Alaban Tanabla sa widescreen na ba sa radyo? Ay makita ba, cute. May tulong ka, Ayun, di purma. Ayo, hindi amo. Kapchad. Gawas Jofred. Kamusta sila subungan? Lagi sila nagpapabatsa, gaw? Why na sila guro? Kasi nagsunggod na sila sa imo? Christmas, nag-coming na. Ayun, di purma. Wala ka mong coming. Wala nga pag-monitor na kay Kapchad sa La Castillana sa Barangay Robles kay Kagawad Jofred sa Panta. Yes, mga taga Barangay Robles na. Barangay Robles na, may lang nga pag-monitor na. Ilagay na monitor nga Alaban station. Duwa na siyang tananda, no? Alaban na. Ito Why na da? ang bation nga station, no? Kung may may bation arada. da, ti patay, no? Ayun, di purma. Patay?
Patayuya gali. Oh yes, ang mga puswakers. Bakit hindi mayan ang mga puswakers? Ate, punti lang ka, permi lang ka puswak. Oh yes, amo na lang tirada. At magkapuswak-puswak, hindi mag-uprok sa puswak. Amo na ang tirada. Action Rex Canto. Ano ning mando ni isang nahulat panginila? Ginaulat nila ang executive order. Alik niya sa office of the president. Although ka may ara naman gikan sa command sang PNP. Pero ti sila garo mismo taman sang sitwasyon at Action Rex nga mabudlay para sa ilang mag-implementar nga dakpon mo yung tao. Matyagan ko hindi nila pag dakpon imbitahon lang nila ang concern parties ko. For example, na kitaan kanila kwanaga usar sang vape. Ibitahon ka lang nila sa police station tapos i-record lang to. Tapos pagwaon ka man nila, wala dayon mo, kumpiskahon lang nilang vape. Pwede na Action Rex, no? Hindi na pwede. Oh yes, based ato nga pagtuon sa atong pagsayasat, no? Ayo di purma. Kompanyero Rex Cantog. Kompanyero, ano na? Ate mo na bawal ang pagtakop sa mga utod nato na nagagamit sang vape, no? Sa pampubliko nga no? Nga Doara ka subong sa mayo nga lugar, Oh yes, kaya tayo mabukna, hindi kag aircon Action Rex, no? Nga lang kung background pa sa imo. Background na di Action Rex. Mamaya, no? We will eat together, no? Ayo di purma. Kay are nang ginababot kita na, no? Anyway, Action Rex ka po na, hulat ang Bacolod City Police Office ang order, especially ang executive order gikan sa Office of the President para nga i-impose nila ang pagtakop sining mga utod nato nga nagagamit sang vape sa pampubliko nga lugar, no? Kay in fact kagabi rin nagkadto diri si Police Chief Inspector Sherlock Gabana, ang hepe sa Police Station number 2 kag nag-warning sa mga balaligyahan diri sa food zone nga dumili ana ang paggamit sang vape because sining order sa presidente nga dakpon ang tanan nga nagagamit sang vape, no? Pero ang hambal kay na ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, nga hindi nila ini patuman because nga wala sang ginakaptan sila nga executive order hali si Presidente. Although si Presidente Duterte naghambal na yan nga dakpon ang sinuman nga nagagamit sang vape sa pampubliko nga lugar. Pamatian ang palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Okay, dahil kita na ito ka... Dinsa? Doon din siya nag-agito, doon nag-huya-huya, be? Be? May ara kita arrest o pagpagdakop na pag-obraw sa nag-manageryo igatag ang aton nga mga cigarette sticks today aton nga e-cigarette or aton nga vape na masamin naton mabatian nagnagistikan niya sa vape na pag naton nga panawagan nagnagistikan sa aton sa mga kalye kay sa mga palibot naton. Action Eric, pagdating diri sa subong, despite nga may ara kita instruction nga manakop ang atong subong na obra, no, we are still waiting. Ang natawag naton nga mangin executive order just like sa aton nga smoking na may ara saya ito or executive order gikan mo sa Malacanang. Dagit adapt niya sa aton local government units sa inubrahan sa ordinansa at hindi mag-imply niya. So, sa subong, I just don't know, Action Eric, kung ano ang mangin pinakapasihan niya sa aton nga vape law. Even though nga may instruction na gikan sa Police Regional Office 6 nga pag-account o kung mag-isip na kita sa mga business establishment na nagagamit o kung nagabaligyan sa vape. Aga-umpisa naman kita, Action Eric, sa aton nga IO or information operation pagpabalo sa aton mga kauturan na nagagamit sa vape na one of these days may ara din pagdakop sa ila kung may ara na executive order kung ma-adapt na isang aton local government unit kag may ara na ordinansa. At least pinaagi Aksara sa pula palayag, porsola sa palayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, ang Public Information Officer sa Bacolod PNP. So once makabator sila
sang executive order halin sa presidente ang gatawag nga crackdown operation well followed na sa mga operation nga imuon nila sa Bacolod diri Action X, no? So warning ni Colonel Pico durante nga wala pa ang ginatawag nga pagpanakop nila sa mga nagagamit sang beef, mga nagayos sang bait auction na Rex, dapat nga amat-amato na nila tula kag kung pwede lang hindi sila magamit sa mga pampubliko nga lugar diri sa syudad sang Bacolod Action Rex, no? So mo na ang aton nga report Okay. okay. Sa imo te, I will wait sa imo diri ha. After your program ha. Although ka pang bata ini pero ikaw daw Pwede bata mga ka man, no? pangbata-bata, no? Pwede ka man makapabata-bata, no? Sa birthday ni Eric Magbanwa Jr. Happy birthday gini kay Eric Magbanwa Jr. ha? Hindi kay ang Action Eric na. Hindi yang senior ha? Junior. Junior yan ang birthday. No? Happy birthday. Next, ang senior yan. Ang senior sa next pa na. Oo, hapa na di ang litson, no? Nga mamoy. Ang sa senior yan, tibaka na yung baka na yan. Hapa na yung ang litson, no? Ayos, sige. Ayos. Sige. Ino ka-aksyon sa Bacolod PNP. Una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Magbanwa sa Bacolod. Aksyon. Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Government, Bacolod City Police Office. Belated happy birthday kay Eric Magbanwa GR Jr. Birthday ya subong eh. So happy birthday to. Happy birthday to. Alina sa Action Radio family. Sa mga ka-action ta dira, hindi gid magkalipat santon isa pagid santon Placer Bal kon ang amigo ko pa. Ha? Tungod na kadulay ni sang punggod, ring calls, pikas-pikas sa gunya, kagang baho nga ilok na pahumuton niya ini. Kamumot. Santon Placer Bal para sa matagad lautang hilikoton, santon Placer Bal mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag mabakal man na online kag pwede mapadeliver gani sa inyo sining puluyan paagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka muda ka padala mensahe via Facebook page sang Kalusugan Yan. I-type lang Kalusugan Yan kay siguro ma-acknowledge nila ang inyo sining mensahe. Kantuantang balita ni Action Roger Gotib sa Cadiz. Naka-standby na ini siya. Ini may kang tanan sa suspect lang nga si Marlon Biboso to. Nga naghimulo sa 13 anyos dra sa syudad sang Cadiz. Ginpasakaan na sang kaso. Yari ang kaundan sang balita. Upod na kay Action Roger Gotib, Jer. Gin-file na sang kaso si Marlon Biboso Jr. 26 anyos diri sa may syudad sa Cadiz. Ang suspect nga naghimulo sa 13 anyos nga bata nga estudyante dito sa barangay Magsaysay. Sa diin ini kapon gipasagayon gid sa makatapos ang kapulisan agod mapanasig man ang hustisya sa bata. Suno sa kay Police Major Robert Mansuito sa ila pag-file sang kaso. So para pasalamat kita kay si mismo ang aton city prosecutor si Fiscal Madiraso nag-facilitate gid nga bisan sa ka sa ako yung kagainan no na tigayon gid. Kag isa pa gid ang importante no ang halos tanan nga import na facilitate pati medical certificate actually victorious kita kakuha no. Ang ikaduha nga medical certificate considering nga ang
Ang una nga naka-examine nga doktor naton yari sa District Hospital sa St. Anne's, hindi available kay nag-leave. So why na signan anay why siya ka-release ang official nga medical record sa to sang aton biktima. Pero sir, sa medical record nagapakita gid sir nga tando gid ang bata. Yes, positive gid ron no. May findings kag official gid nga ara gid no na may indicators gid kag ano gid siya conclusive gid nga natandog kag rape gid ang natabo. Sir, anong kaso gid sir gin-file sir? Actually gahulat kita sang resolution no. Ang resolution sina actually ara kay fiscal. So ma-aggravate na siya sigurado no. Aside ang problema galing kay ang case abi once nga rape siya amo na nang taas nga level mo. So except lang kung biktima na napatay no Purya lang kung napatay gid na dugang amo na ma-elevate siya, ma-aggravate siya, matuod siya rape with homicide. So considering ang aton nga biktima buhi kag although na-suffer siya injury kaso lang ma-absorb japon kay light man lang penalty sa physical or nag-less or serious physical injury siya. So hulaton tagid ko anong resolution ni fiscal. Karon nga adlaw Action Rex sa iga patigayan man sa makatapos ang kapulisan opisar nga yara pa karon si Marlon Biboso sa Custodia Santa Lisa PNP ang pagdala sini sa crime lab sang suspect pagkatapos ipaidalo mapagkuha sang samples para sa DNA test. Padumduman nga sa 2016 may isa ka unsolved nga kaso nga involvado ang isa ka 8 anyos nga grade 4 pupil sa isa ka bulutuhan kag ini ang ginimuslan nga ginpatay diri sa may barangay Kamahog nga wala pagid matagan sang hustisya tubtob karon nagapati ang kapulisan nga si Marlon Biboso posible nga mo man makaymuan sa sini nga krimen. I-facilitate naton kag gi-confirm na naton nga matigayon gid ang iyang separate pagid nga examination dito sa crime lab. So kita nang mapatigayon, kita nang ma-pick up dito sa iya sa Talisay no kag dito siya kuano no i-turn over kag kuan sa specimen dito sa crime lab tapos ibalik naman naton sa Talisay. Ang pagpayag ni Police Major Robert Masuito may katanan sa sining kaso ni Marlon Biboso. Report gikan sa syudad sa Cadiz una sa balita una sa aksyon. Iri sa aksyon Roger Gutim report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Roger Gote. Balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz, kadtuan ta ang balita gikan sa kay Action Percival Villamor sa Banwasang Pontevedra, isa ka persona dakop sang kapulisan matapos nga nagapangatubang ini sang frustrated homicide nga kaso. Yari ang kaundan sang report ni Action Percival Villamor. Pers. Yes, Action Rex, ang police station sa Pontevedra Negros Occidental nagkandak sang manhunt operation against wanted person sa barangay DSB Pontevedra Negros Occidental alas 10:45 sang aga. Sa pagpamuno ini ni Police Captain Region Daryl H. Ligos, Chief of Police, kagaupod dire ang alert team sang station. Dakop dire ang isa ka persona nga si Simon Warte E. De Jesus alias Pirao, 29 anyos, may asawa, pumuluyo sang barangay DSB Pontevedra. Ang warrant to arrest nga may pirma kag pitsa sadtong November 18, 2019 nga gin-issue ni Honorable Mila Diap Camiso, Presiding Judge, Branch 74, RTC, La Carlota City. Ang suspect nagapatubang sang kaso nga frustrated homicide in relation sa Republic Act 7016. Ang suspect detained sa custodial facilities sang Pontevedra Negros Occidental. Report live gikan dire sa Pontevedra Police Station para sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Percival Villamor. Balita gikan sa Banwasang Pontevedra. Santon Placer Oil anay para sa mga athletes ta diraho. Sakit ng kalawasan kag tuhod. Sakit man ang mga dapadapa sini. Gikan sa basketball, jogging, kagiban pa. Santon Placer Oil ang katapat sina. No? I-massage lang portion sina nga nagasakit. Tapos banyo santas ang Santon
suki ninyo nga mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online paagi kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or pwede ka mo ka-message dira sa Facebook page nila sa Kalusugan Yan para sa Santon Plaza. May lang pagpamati kay Amado Ladua Jr. Mayong hapon, Action Rex. Greet ko lang kay Pare Joel Villanueva. Happy birthday. Pray more powers to come, more birthdays to come, and good health. God bless you and your family. Halin sa kay Mr. Amado Ladua Jr. kag kay Rinaldo Poderoso. May lang pag-monitor. Kay Rizal Onlimia. May lang pag-monitor man. Ayos, daligid lang. Standby mga kaaksyon. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan.
Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 21 ng aton oras kay Len Cantong may lang pag-monitor dira sa Jeddah, Saudi Arabia kay Inday Chris dira sa Barangay Estefania. Good PM lang. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa aton sining pagpangalagad sining bahin mapag-goodbye na kita. Salamat gid mga kaaksyon ng Waita Malabutan sa Lunes. Iga take up ta. Sa mga kaaksyon ta dira nga nag-monitor sa sining kapunanon, standby na sa This Is My Life. Iga sunod sa dili ginamang madugay upod kinday Dorel Cabato sa ngalan ni Aksyon Welma Sugaton. Siya na'y mangin kaupod ninyo. Subong man ang ningadlaw. No? Pagkaman di si Aksyon Welma Sugaton naman, ang inyo sining mangin kaupod. Ako ang inyo kaaksyon sa kahanginan aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Wrestling Company sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.